Naeksperyensiyahan ng Ashfall sa 11 ka mga banwa sa Negros Occidental matapos nga naglupok na naman ang bulkan Kanlaon pasado las 7 kagabi. Naputos ang abo madamo nga mga lugar sa Pontevedra kag Himamaylan, samtang may na-report naman nga sulfuric stench sa San Carlos City. Apektado man ang Bagos City, Binalbagan, La Carlota, Moises Padilla, Hinigaran, Isabela, San Carlos, Kabangkalan, kag La Castellana. Ginkompirma sang PHIVOLCS nga naglawig sang 2 ka minutos ang moderately explosive eruption sa mga bulkan. Sandig sa seismic and infrasound records, nag-umpisa ini pasado las 7:04 minutos, makaligad alas 7 kagabi. Nagbuga ini sang supre nga tubtob sa 2,500 metros ang kataason halin sa baba sang bulkan. Antes ini nagkanto sa direksyon nga pa southwest. Sunod sa PHIVOLCS, iga-assess nila ang monitoring parameter sa masunod nga 24 oras para sa posible nga paggalain sang alert level status ang bulkan. Huwebes ang nagligad nga semana sang naglupok man ang mga bulkan nga rason sang Ashfall kag pagbakwit sang mga residente.